into my eyes, running my pain with Hoy! Hoy, babae nga daw ulong-ulong. Nagapahin mo yung ko diri, no? Gapahin mo yung ko diri. Nagpakita-kita ka naman sa akon. Kaya ano, makasala na naman ako. Pero okay lang. Gani, panido pipipipong ko plastar pamati. Kay subo nga punto por punto bao Diyos. Kung gaduro dalagan, ang paka nga bugungan. Una nga punto. Gapatigid ako nga beauty comes in different sizes, kag different shapes. Bongga. English yan. Various shapes and sizes ang beauty sang tanan. Gani kanya-kanya taste. Ikaw manamian o kon ikaw ang makalainan. Gani you have a choice kung anong i-post nimo sa imong social media. Kag imo man batunon nga mayara sa mga taho nga ikaw ang dayawon, pero para sa akon ikaw gud akon boyayawon. Ikaduha nga punto. Puwerti ka ni Pis ang bikini. Sana all. Sana all. Grabe ang confidence sa sarili. Oh, Diyos ko. Panagtagi kami tanan. Kay puwerti gyud imong confidence sa lawas nimo, no? Kung amo na ang style sang imong bikini, nung ka magdalaw-dalagan, nung ka maglibot-libot sang 360 dira, dapat mahinhin. Suwabe, relax kung maglakat-lakat. Hindi maghalakadalagan. Kay base, ikaw makadanlog, maglidet ang imong itlog. Ikatatlo nga punto. Ma-apply model sa White Castle. Wow. Pwede? Kung ikaw mag-apply model sa White Castle, subong pa lang ulong-ulong, ginaprangkata na ka, hindi ka makapasar. No? Hindi ka makapasar model sa White Castle, kabalo ka nga, no? Ang ila ginapangita, no? Ang ila ginapangita nga kabayo, baskog dapat. Kailangan tawag imong itsura. Daw lapyo nga kabayo. Ika-apat nga punto, hindi mabatunan sa White Castle. Pangtanduay na lang. No? Kung pangtanduay naman, Diyos ko, tanduay, puros laylay. Laylay ang dughan. Ang boyon kagang hita, laylay man. Puros laylay. Gani makambal ka. Ang mga model sa tanduay, daw ikaw, malaway. Pero kung ining imo makita mag-model sa tanduay, hindi ko maglaway, kundi akon hang katon tapong ulay.